Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, City size na may gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon. Sa ton nga linya, Sir Dave Cuahaw sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir, good evening, Merry Christmas. Yes, same to you, Sir Bry. Kag mayong gabi man sa imo, Sir Bry. Kag sa tanan tagpalamati sa siningisasyon. Yari nga lakat sang panahon, Disyembre 17, tuig 2020. May ara kita sang isa ka low pressure area o kon LPA kag inisyara sa sulod sang PAR ginabana-bana mga 395 kilometers east-southeast of Davao City, Davao del Sur. Aha. Ini siya may coordinates nga 6.4 degrees north and 129.3 degrees east. Samtang northeast monsoon, padayon nga nagapekto sa Luzon. Ang Mindanao, ilakip man ng Eastern Visayas kag Central Visayas, makaagom sa magal-umo na kalangitan kag inipagupdan sang laptang pagtupa sang ulan, pagpanago o pagpangilat, dala sang low pressure area. Ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Bicol Region, Aurora kag Quezon, makaaguman sa magal-umo na kalangitan kag inipagupdan sang maulanon nga panahon, tuga naman niya sang northeast monsoon. Metro Manila kag iban nga bahin sang Luzon makaagom sang kasarangan tubtub magal-umo na kalangitan kag inipagupdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan tugan niya naman niya sang northeast monsoon. Ang Western Visayas makaagom man sang kasarangan tubtub magulugal-umo na kalangitan kag inipagupdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan dala naman niya sang localized thunderstorm. So ang Negros Occidental likip na syudad sang Bacolod makaaguman sang kasarangan tubtub magulugal-umo na kalangitan kag inipagupdan sang laptang pagtupa sang ulan. Kasarangan tubtob may pagmalumadlos ng huyop sang hangin, nagikan sa namina na sidlangan, tubtob na sidlangan, ang naga-influensya sa kabugusan sang probinsya. So ang kalagatan sang probinsya, mangin kasarangan, tubtob, mabulubalod. Sir Bry. Sini nga mga inadlaw, Sir Dave, was Saturday, Sunday, kumusta? May mga paabuton kita nga tulot-talithi. Yes, Sir Bry. Karon sa gabi or kaagahon, may mga lapta kita nga pagtupa sa ulan. Muna ginabantayan to subong inding low pressure, Sir Bry, nga langin isa active na ni siya gani mo. Kaga, I think kinalantaw naton nga basi mag-develop into tropical depression. So, buwas kag sa Sabado, ina-expectar naton ang pagtupa sang ulan kay tungod nga kung lang taon naton ang aton nga satellite and surface data or images, makita naton nga kadamo sang galom nga naga-approach. Dugang pagid nga naga-merge ining natawag naton nga ang trough blast ang intertropical convergence zone. Ang isa sa mga rason pagid nga naga-develop ni siya into
active nga low pressure. I see. Meaning, ang aton sining Pulo Pascua, abi mauluula non Sir Dave, ano? Amo na ang ginalantaw naton basi mag-develop ni siya into tropical depression. So pero pamatamat man ni siya pababaw. Aha. Or diri siya maagi sa Palawan. Aha. Sige. With that, sir, salamat. Good evening, sir. Thank you, good Sir Bry. Kag regards sa bal ni Boss Shepard. Wow. Sige. Correct. Good. Thank you, good sir. Good evening. Yes, sir. Yes, Thank you, good Sir Bry. Kag good evening sa Good lahat. evening, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Full force mo nag-monitor sa ito ng Provincial Disaster Management Program Division. Thank you so much dara sa inyo sa paghatag sang information in connection nasa ton sining lakat sang panahon kag iban pa. Nasa mga utod na to nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang Kasuban kag Kabakyasan. Alerto lang 24/7. Action firing line. Antes pa naman tanan nga aton gid panaming sa matag adlaw nga tanan. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nalawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City 13 na sa buong adlaw, Webes kita, yari na sa Disyembre 17, 2020. Naga-monitor na kaboy. Anyways, we have 8 days more to go, kag Pasko na, kag 15 dias naman ang nabilin. Magasaylo na kita sa panibagong tuig bago nga pagpanghangkat kag kabay pa, no? Nga inang kabay pa mga kaksyon nga 2021 naton way nagid sang anuman nga mga dalagko binga mga kaangay sining pandemya, kaangay sining mga disaster nga katabo sa palibot ta. Makabalik kita sa normal nga sitwasyon nga do ka simple na lang sang pangabuhi naton. Anyway, saga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards ini ang aksyon
Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Bukas naman ang aton sining nga Facebook page pagya sa aksyon, radyobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. May YouTube pa, may ara pa kita sa Twitter account mga kaksyon. Sa aton cinema texters, yaring numero 0963, mag-oning numero naton 0963-757-0874. Sa mga viewers naton, bisita lang sa comment section and then hangyo lang ko sa inyo. 2 to 3 liners lang please, no? Para mabasahan tagid ang halos tanan. Aksyon Brian Borden, aksyon firing line. Onboard na, Top 9 ang takna sining gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Ano ba lang nagali na gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Action Oliver, si Jocades, lapit na lang gid nakilala, no? Si Frank Jocades, lapit na gid lang makilala. As in, nakilala na gid gani, galing kay naman, luoy ka na lang gid i-mention ang ngalan din. Aksyon firing line. Ahay. Kaluluoy man, no? Abot kumustang pangabuhi, yasin kay... May ngalan na kami si mo, sir, Pero anyways, thank you, gid. Sa pagbulig sa Aksyon Radio nga nagsikat, pagid kami. Aksyon firing line. Kag ang pagkasikat balapagi sa damulay, nga ang damulay, wala naman lang katotohanan kag walang ebidensya. Aksyon firing line. Tinakilala pagid namon, ang imo sini matudtuod nga ngalan. Hindi na lang namon pag-mention, diri tapos na kami sa amon obligasyon nga na edukar ka namon. Kaalam klase tao, Aksyon Oliver? Oo, kaalam. Pero wala yagid ginusar sa husto nga pamaagi ang pagdamulay sa amon diri istasyon nga Aksyon Radio kag kami mismo nga empleyado. Aksyon firing line. Anyway, salamat once again. Kinagsikat kami gani si Sulit. Aksyon firing line. Arya, seryoso nga balita mga ka-aksyon, baga-baga kag nagalinagumba nga balita sa aton sini nga pagpangalagad. Ang aton sini kapulisan diri sa probinsya sang Negros Occidental kag bisan pa ni maybe sa Bacolod City Police Office. Sini sila tanan nakapreparar na para sining hindi mapaktan nga situation abi matapos ginkanselar sang gobyerno ang ceasefire batok iya sa mga rebuilding hubon sining panahon sang holiday season. Kabalo ka maghambal kita ceasefire mga aksyon amo ning tsansa man sa mga utod naton nga mga rebuilding nga naga-star iya sa bukid or sa bukid nga nagaupod sining grupo nga ginakabig CPP NPA nga makapauli man sa ila sinitag sa tagsa ka mga pamilya sa panahon sang Pasko kag bag-ong tuig abi kun may ceasefire. Tikay duwa ay ti may mansigbantayan na ini sila. Aksyon firing line. Ti ang kapulisan nato nagapreparar man. Plus the fact mga kaaksyon nga lapit naman ang anibersaryo sang grupo sang rebelde December 26. Ti according sa report pamalang mera sang kalakasan nga himuon kay ti una-una why na ceasefire, ikadua anibersaryo. Pero nga to lang naman no, pangabay lang kita, hindi lang tasagi anay gro inaway gro. Aksyon firing line. So may aragin man sa mga plans to attack abi or ano nga mga pagpang-ambush kung ano nga klase sang ginamo abi sa tunga sang gobyerno kag rebuilding hubon. Paiway talang guro anay na no? Way patakatapos away sining halimaw nga pandemya pagkatapos kita nga mga taong nilalang dire nga pinakagwapo sa kalibutan sa agi kita kag ginamo. Aksyon firing line. Oo, aton mga pangkuan bala na, panghangyo, kag mismong pulis nagahangyo man, kabay pa. Mga utod tanay sa kabukiran, mga kauturan, tagini sila mo. No, kag pariho kita nga Pinoy, pariho kita nga tawo, kag pariho kita nga ginbunag sining kalibutan kung tani nga nangin mangin matawhay kita. Aksyon firing line. Sa iban nga balita mga kaaksyon, nokpo, no, ikaduha nga adlaw sang Misa de Gallo, dakina sang aga, halin kahapon, so far matawhay, way sa mga insidente o kon aksidente, may relasyon siring Misa de Gallo mga kaaksyon. Aksyon firing line. Kabalo ka nagdobling trabaho sang pulis before ang obra sang pulis magbantay lang sa mga dalanon nga masami ginalabayan sa mga tao, sa mga kasimbahanan, terminal. Subong aside from bantay, mangsaway pa sila sa kung kaisa ka kalipat kita sa physical distancing bangod sining pandemya kag iban way sang face mask, way man sang face shield. Aksyon firing line. Ang iban nga balita mga kaaksyon, may pila ka mga barangay diri sa probinsya sang Negros Occidental again gindeklara sang PDEA
Ngayon ni sila barangay drug free. Action firing line. Kag kainagin inagurahan Action Oliver ang Balay Silangan dito sa Banwasang Pulupandan. Ining Balay Silangan ginakabig inang reformation building or rehabilitation sa mga utod naton nga nalulong sa masamang bisyo. Action firing line. Kag diri sa Bacolod ang LSIT aprobado naman ang moratorium. Ang OFW ginahulat na lang. Ngayon di sila na makapauli abi sa masunod nga mga sinima ng LSIT goods na ni. Ang OFW ginahulat pa ni Councilor Israel Salanga ang iya sinigin apila dito sa regional office or sa national man. Action firing line. Aring kuan nga balita medyo masulusad jaman nga balita Action Oliver sa probinsya sang Negros Occidental kay ginaplanuhan subong actually kahapon gumawa or ligad nga adlaw gumawa ining balita nga ginaplanuhan sang provincial government nga sayluhon ang opisina sang Kapitolyo Action Oliver didto sa syudad sang Talisay. Action firing line. Nga sa Talisay may ara to sang lote nga 25 hectares ang gobyerno probinsyal nga didto ini ipatukod Action Oliver. Tiway man ta question kay diri ko na magutok na bla damo na building sa palibot. Kag plus pag Action Oliver mga empleyado sa Kapitolyo di wheels na tanan, may mga salakyan, way parkingan. Action firing line. Himo la parkingan kung ibandang Ayala das likod. Di ba si Ayala ba si common man? Pero customer man ni sila mo. Pero nami to nga dito man ibutang para magtawhay nga do ka ligwa bala Ato sa may barangay Kabatangan isa mo. Barangay Kabatangan, syudad sang Talisay. Action firing line. Pero ang lain lang dire Action Oliver, malain guro sa paminsar sang iban pero way man taga question sa ni basi mahimo Action Oliver isaylo nga ang city capital of Negros Occidental hindi na Bacolod basi Talisay City na. Action firing line. Kaya tutong Kapitolyo provincial karambla kahibaloon tanibla kay Action Marlon Hinovia. Action firing line. Ano naman ang reaksyon diri sa mga opisyal sa Bacolod abi daw nga hindi nakita city capital pero na mga plano palang haway pa na sang kasiguruhan. Ini bala bantayan naton ini makaksyon din bala iaging proseso sini malambot patabla sa Kongreso i-rebattle pa na to istoryahan pa nito sa mga kongresista naton sa mga senadores naton or directly naton sini nga local government diri makahimo sang sulat abi or makahimo sang kaugalingon nga tikang nga himuon nga city capital ang sayluhan sining Kapitolyo Provincial Office mga kaksyon. Action firing line. Sige, actually nag-contact kita kay Vice Mayor Elcid Familiaran. Mangayo kita reaction kung anong reaction man sa Bacolod nga if in case gidman nga hindi na mangin city capital ang Bacolod pero ang sentro sa kalakaran gyapon ti Bacolod. Action firing line. What is malang Talisay pagtabok mo sa may unhan sang Pipsi Talisay naman dayon di ba? Isa ka tikang lang na day. Talisay na din do kaiping naman ang naton Anyways, ina part of development kamakit-an naton diri kay makulod medyo gutok-gutok na gidman mo. Ti alo atras gamay Kapitolyo nagimo pagi nga makaulokwan man lululigwa man abi mga kaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Nabay lang aton diri sa Bacolod nagsako naman na pamupusilanay nagligad gabi ito isa ka barker linuthang disgrasya gid. Action firing line. Basi makalibot-libot ang aton sinig kapulisan. Anyways, mga lugayawon ko anay sa mga balita dito sa national. At hands up na si PNP Chief Dibold Sinas mga kaksyon. Sining mga plano bla nalipat ko bagatag kay ining mga plano bla kagin palayag before nga dapat ang aton sinig kapulisan mga kaksyon maga-monitor sa mga party sa mga utod naton sining holiday nga season sa bulan sang Disyembre via social media. Action firing line. Hambal ni Sinas doon din naging manamo masaranga na iyang sagi kami kabantay na sa Facebook basi magmululudlo ni mata na sang bantay. Action firing line. Hindi bisan ako naman doon di man ta pabor goro himo na lang guro di sa ang kada kapulisan like Nokpo like Bacolod himo na lang kamo daya sang Facebook page Action Oliver nga anyone pwede maka-post dira sang reklamo
ibutang ang mga litrato sa mga naga-party-party, abi kag padulungan sang pulis, di kay tutukan gid sang pulis nga halaskan nga scan lang gid budlay man guro minilyon yang katawo ara sa Facebook mo. Action firing line. Billions, ano? So kung hindi gid man pwede sa page abi kay di mabasahan, makit-an, direct contact sa PNP, no? Diris Bacolod kag Negros abi, rikta na lang kamo tawag guro sa kwan, sa kapulisan. Kay ko ng pulis, guro mo sa gibantay sa Facebook daw, bisan ako do malabo ini, no? Action firing line. Kapoy na sa parts ang pulis nga sagi katungango da kulang ba ng pulista, sagi ta papungko da sa opisina kag sagi bantay ka Facebook kag mag kung sino may party da. Duay na gid man do, hindi gid man useful niya. Sa iban nga balita maka-aksyon, istorya kita na party COVID-19. Kay si Kuano, si DOH Secretary maka-aksyon Francisco Duque III nagpalayag nga wala sang klaro gidya nga makakuha sang bakuna ang pungsod Pilipinas 10 million doses to tani mo gikan sa US pharmaceutical firm nga mo ni ang ginatawag naton nga Pfizer mga kaksyon. Inigin palayag ni Roque matapos ang pirmahan na isang confidential disclosure agreement. Sa diin, gintirada man siya ni Senador Lacson nga napaslawan si Duque nga isumite ang mga dokumento, requirements sa pag-deliver sang Pfizer. Kali kay way tsansa makabakal ang Pilipinas sa Pfizer nga iniha. Action firing line. Tiyan mo pa naman din ginangasal sang kalabanan nga kung magpabakuna dapat Pfizer kay do ka sigurado ni sang bakuna lay kumpara sa iban iya nga mga nagaproduce sang kadasig sa atong listenero. So iban nga nagaproduce ring bakuna mga kaksyon, ting China danto do laban-laban na to mo by next year, daw Abril to, daw goods na to mo. Action firing line. Ang sa China to, ngati ang bansang Pinoy hindi kami magpa-inject sila kay daw kakululbaan man na. Tingaton nga DOH bong, nagaproblema sila kung paano nila pathags publiko nga dapat hindi mahadlok ang stigma nagapabili ng Action Oliver me. Action Oliver ang kahadlok bla ang phobia bla before sa ding vaksya nga to. Action firing line. At so ding vaksya kon padalman tagid to. Inang ginatawag nato inang why gito problema sa ila bakuna. Ang nagproblema sa Action Oliver ang pag-apply sa bakuna nga hindi amo. Tiyang sala ara gapon sa mga official sang DOH sa gobyerno. Action firing line. Ngay may ara to gali iya sang ginatawag naton nya insyakto gid nga pag-apply ang ibang guro way nila gin sagi katuon ti amo to nagkalahinabo, no? So karon ang pungsod Pilipinas nagaatat nga atat man nga mabakal ti syempre, no? Kinanglan na naton mga kaksyon labi na gid nga nagaatat-atat man si DepEd Secretary Leonor Briones nga mag face to face na sa Pilipinas nagasala man mangita bakuna. Action firing line. So amo ning ulula tonta kay ang para konta ni Action Oliver sa Pilipinas nga bakuna sang Pfizer didto pa yan nagkadto sa pungsod sang Singapore. Action firing line. Basi tamaan ka mahal. Ti galing kita yung Pfizer ti bisan mahal pero ti pakasigurado kita nga ang bakuna bla hindi mabutang kadamo dan niya sang haka-haka mo hambal sa iban nga mga mahilig bla mag-sentest bla kag magpanilag kambal nila kung mag-inject ka kuno sa bakuna ni sa vaccine hindi ka na kuno bata. Action firing line. Miyara man nga di ka nakabata, miyara man nga basi pila lang ka adlaw maglain matsyag mo madisgrasya kapag plus pag ito nga ang tigulang nga 90-year-old to nga nag-una nagpa-vaccine to nagligad si Mana do Britanya ato or taga UK nalipat lang ko to. Ginhimo-himoan nila ya ka video gina-edit nila da sa social media. Then tigulang nagpa-inject Action Oliver. Siya tong pinaka first gid. Pila lang ka minutos ang tigulang ato no sa sa kisame nagakamang-kama. Action firing line. Sa apat mo. Grabe ka alam sa mga pati ako ko lang. Tunay. Galing kay siyempre ginedit lang gid no? Tikita mo nang pagpang hatag sang information sa social media nga mga hindi gidya amo, na? Hindi gidya amo, tikon ikaw manubo ang imo apprehension sang utok mo. Dahil mo kapati, mambal ka hindi nagikupenjik, kasi maglupad man ko si kasi nga daw tike, tsura ko niyo. Action firing line. So mo ni karon latulaton tani. Kay kabalo ka nga ang daw hindi gid matabo ning Pfizer.
Ting China, yung una na to daan, yung sa akong lagin pag-research sa Oliver, do Pilipinas lang hindi bakal sa China mo. Action firing line. Disgrasya. In demand, subong niya ang bakuna mo. Inagaway sa market, subong. Ginawa ko na nga scan gani kay Bilakadlaw Action JM, basi ara man sa Lazada kag Shopee, bla. Action Brian Borden. Action firing line. Dinaguro naman, disgrasya agin. Si Presidente Rodrigo Duterte Macaksyon nagapanawagan gid subong sa publiko. Sining Disyembre ha, halong gid kita. Kay si COVID-19 may posible nga may third wave, may ara pa sang fourth nga wave. Di ka delikado gid. Ang bali Duterte, imbes nga ang regalos kabuhi ta, buhi kita kag kung maka-COVID ka mo, amo nang pigaw nga regalo sa kabuhi mo kag pamilya mo. Action firing line. Ti halong-halong gid. Kanami pamatian kay Presidente Rodrigo Duterte no kay ginahalongan gid kita. Pero kung realign ta siya, mo realign dito sa kay DepEd Secretary naman yun Nor Briones, Sambal ni Briones, siya mas safe ang kabataan kung ara sa eskwelahan ikumpara sa puluyan. Action firing line. Nano naman yung tigulang taon. Pila na ng edad niya? 80 pila na niya sa ganay. Doon din naging among ginapanghambal niya, no? Safe pa kuno kung ara ka sa eskwelahan sang sa puluyan. Ti maginamo na Briones, start na sa eskwelahan tanan eh. Action firing line. Aga pa sang banwa kay na pagbukad ko daw hindi na among nasugata kung makapaimpito man ni si Briones ay napanghambal niya, no? Amo na nga ginaduso yung ginang face-to-face na dason nga bulan sang Enero, may mga lugar nga nagpangindi na like sa Davao, NCR area sang Luzon area, may mga ibang lugar Mindanao may ara pagidto. Pwede ya makapangindi Action Olivera, take note mga opisyal naton diri sa probinsya sang Negros kag Bacolod, pwede kitaya kapangindi kung gustohon. Action firing line. Wala pilitay ini. O galing ang DepEd naton diri sa Region 6 iya, may mga lugar ato sa Action Oliver nga i-endorse nila sa DepEd National nga pwede kuno mag face to face na. Action firing line. Interview na to nagligad sa kay Kwan, sa kay Vice Mayor Ercid Familiaran, hindi siya pabor. Ang interview na to diri kay Councilor Renisito Novero, hindi man pabor. Action firing line. Lantawon tani, ang COVID-19 subong adlaw 454,447, ang bag-o subong kay 1,470. Amo ning balantayan, no? Ang naka-recover diri kay 419,902. Ang nagapabilin nga aktibo kay 25,695. Ang patay kay 8,850 na. Action firing line. Ang hambal diri sa DOH, balantayan sa masunod nga mga inadlaw. Labi na gid pagtupa naton sa Enero. Kay base magbalik Action Oliver nga tag 4,000 na naman ang positive sa bugos nga Pilipinas bangod sining holiday season. Tima face to face ka pa Briones, ma'am? Action Brian Borden. Action firing line. Amo nang mga dulo-dalag ko nga balita, oy kay nagli sa syudad sang Iloilo, patrol car sang pulis sining nga hapon ginangogin pa lukpan sang ID, pero check na tunto karon kung may nagkala-disgrasya gid nga pulis. Oh, naging mention tanan na kay na sa mga atak-atak mo ti IED to, pero check na tunto karon abi. Action firing line. Kaya si platan ko gid sa Action Dave si itong upunta di sa unang ngaran sa Action nila. Bukayan. Oo. Sinong Dave Bukayan nga siya gito ga live report to sa tong patrol car nga pinalukpan to. Action firing line. La 7:32. Unahon ko lang this time Section Marlon, Hinovia Macaksyon. Sining mga plans blang sa iluhon ang Kapitolyo Office. Ang Capitol Building dito magapabilin inadira. Base imo na daganing kuan nga mangin ruins pila kadlaw inabalang lalagawan kiti katahom na yasang pag-craft yasang kuan sang Kapitolyo Building naton dis Negros Occidental, no? 19 sano pa naging tukod da 19 sano pa na. Ti base imo nga museum abi lagaw-lagawan butangan sa mga displays abi dira displayhan sa mga kun ano-ano na lang mga halandumon tower abi nga type. Action firing line. Base mo ona na naton nga butangan sa mga tubo nga mga antik nga tubo. Base displayhan na sa mga antik nga mga tao des Negros Occidental. Butangan sa mga manami nga mga frames nila abi, no? Mga lugar di sa aton. Oh. So amo ning tanaw naton, okay?
amo ning bago nga istorya karon dis Negros Occidental ining plano nga pagsaylo sa opisina tud man medyo gutok na di sa aton sa Bacolod subong. Capital reports. Aring dugang detalye ng Action Marlon regarding si Action Mar. Good evening. Aksyon na maray mayong gabi, subong palangadaan o dapat umpisahan na sang Bacolod noon, pasulod sa ilang sa nga pinsar, nga amat nga sa pila ka bulan sa sunod nga tuig 2021, Aha. or pwede man gani sunod pagkatuig mo. Do anaron, abi do anaron. Anaron ng maging hindi na kapital ang sunod sa Bacolod. Aha. Sa nga Negros Occidental kay laban-laban nga nagsumray nga badayon ining plano nga pagsaylo sang Provincial Capitol Building outside Bacolod. Kag kun marayon gid man ti siyempre ang construction malawig-lawig ina. Aha. No? Magluwas lamang sa ang ila ka kontraktor China kay ang China sumray sunod lang sang tatlo Bulan. na kadlaw man ang building mo. Atod no, kita to sang COVID tubla no. Oo. May gin patindog tus lang nga pila lang kadlaw no tapos dayon. Oh, diri sa aton ya kalawigan pa na tinuig. Aha. Pero ining plano ni gali Action Bray na istoryahan na ni una sang mga opisyal naton sang time pa ni the late Governor Alfredo Marañon Jr. Aha. O galing daw waay lang wala matutukan gid. Pero pagpungko sa nga bag-o nga administrasyon paagi sa kay Governor Bong Lacson kag ara man gin appoint bilang provincial consultant sa economic kag sa affairs nga investment Action Bray, former Congressman Albi Benitez. Ginbuhi ang ining ideya nga pagsaylo sang Capitol Building sa sagwa na sang Bacolod City. Ang rason una gid ang ginatawag kagutok sang lugar nga ginamtangan. Gutok ang area bangod sang nagatinubo-tubo ng mga buildings. Kag may inog-construct pa na nga building mo Sa dira mismo sa kilid. sa Piak Blada, inang gindemolis bala subong Provincial Administration Center. Makita na sa aton nga maka-action maglabay sila da, may dako-dako na nga sapat, may dako-dako na nga equipment. Nga gado ga mamob lang no. Bakho animan. Ano panawag sa naman ba amo nang saka libot panaog libot arami mga dalagko nga building amo nang ginagamit. Dira na protokolo nagsumray commercial building na siya. Ay commercial gali na. Commercial building na sa part na siya sang PPP bla. Okay. Private public partnership na siya. Commercial building ang katason sira siguro mga shin Baw. Ka. panalgan. Taas ba? Shin sa pulo mga shin. Pulo ka panalgan. Do ara lang us Makati no na. Ayan. Oo. Mga siyam or pulo ka panalgan. Aha. So kung commercial, damo sumbray ito ko dira nga mga negosyo Kag kung mahuman, dugukan sa tawo, dugukan sa mga salakyan. Correct na. Kung mura lang gatamwa ng Provincial Capitol Building, tinakita nila nga grabe ang mga resulta sumbray sa ulihi. Aha. Problema na gadaan subong ang parking spaces area dira sa may guwa sa Provincial Capitol Building, dugangan pagin sa ulihi kung mahuman ang inang nga proyekto, ang guwaya daw kalokalo kag daw tinapana. Gutok na gid man to Gutok na gid man. Mag-ara kada sa ano gani North Capitol Road Action Bar no? Correct, oo. 2 lanes lang. O 2 lanes lang. 2 lanes lang magpanaog gadi pa Ayala daw susko do sulumpaan bilong adlaw daw traffic do na naya kahubasan da. Yes, sa Piak Ayala, sa Piak Aksobrayda, ti hotel man da. Hotel man. Oo. Oo. Ginapalibutan ng Provincial Capitol Building sa Baray Sandalagko ang mga estruktura. Kita mo gin-close na lang gani may karsada da pasulod sa main entrance ng Kapitolyo kag ginhimo parkingan na lang gani no? Yes. Amo nang isa lang sa rason. Ang ikaduwa nga rason kaya ambal ni Atty. Ray Fernando Diaz II, Provincial Administrator, ang mga investments sa provincial government diri sa Bacolod. Ti laban-laban makapulos Bacolod, kaya rin di mo. Diri na daan. Diri, Aha. ang jurisdiction kag control aras Bacolod. Aha. Kung mag-separate ang Kapitolyo outside Bacolod, ang maka-benefits is Negros Occidental, kag iban nga sakop niya nga mga LGUs. Kung din siya na kwanbe, dapit. Oo.
Komo kay ang target nga sa Ilohan sila kadaway na ibang guro ibang nga lugar. Aha. Amo na gid man ang 25 hektarya nga property nga ginbakal sang provincial government. Dara sa Bacolod Silay Airport Access Road, Barangay Efehenio, Lizares. Ang matabang line man na? Ang matabang lain Action Bray to, lain to sa. Okay. Ang matabang ya area to Action Bray nga tukuran sang nulit sibla kay nulit sa Selohon amo. Dito sa area sa matabang to saya. Ideya medyo lapit-lapit gawan sa Silay Airport. Access Road. Ining dalan blada nga bag-o nga gapadulong sa airport amo ni siya. Lapit sa Silay Airport pero sakop sang Talisay. Talisay City na. City. Ginsangaan ng guro dapit dai no. Oo, Barangay Efehenio Lizares na siya. So 25 hektarya malapad-lapad Action Bray. Hindi man guro tanan nga 25 hectares sa kupon sang building lang sang provincial capital. May mabilin gid Action Bray nga pwede man patukuran iban nga struktura nga himuon man opisina sang iban nga ahensya sang gobyerno. Kag pwede nga butangan sang regional office sang ahensya sang gobyerno. The one-stop shop. One-stop shop service sang gobyerno. Mayo na. Amo nang target Action Bray. Natun-an na nigali na Atty. Diaz kay ginayo ni siya ni Governor Bong Lacson sila nga abiton kung pwede nahibaloan nila Action Bray with Congressman Albi Benitez, mga kongresista, Vice Governor Jeffrey Ferrer, ang majority o kalabanan gigani ang mga alkalde siguro pabor sa ideya nga it's time. Amon na ning time to move out. Nga daw kalain na malon nga mabiya, no? Ay daw mabulag, daw hindi man. Hindi. Kwan malang guro ng nag-develop abi kita Action Mar, no? Kinanglan taman nga kabalo ka nga aton di kapitulo subong Action Mar. Galinap ta di mga offices naton sa mga ahensya ta di bala? May R&D, yes. Mo nga building, ato naman to sa mo building. Ting ang pinaka botsilingon sining pag-transfer sa Lisay ito nga isa na lang ka building tanan-tanan Action Mar. Yes. Amo nang target ka matabo sa ulihi Action Bray. Ang tawag diri is chance, opportunity nga maka-develop sa ginatawag nga growth center. No? Growth center. Kaya ang gastuhon Action Bray nga kwarta kundi may ara sang gin loan sa bangko 1.2 million ang former administration agod punduhan ang mga major billion agod gastuhan ang mga dalagko nga infrastructure projects. Isa sa gastuhan amo nang pagtukod ang Action Bray sang bag-o nga Provincial Administration Center. Ang Provincial Administration Center nga building amo nang gidibulis na subong nga tukuran sang private nga company. Dason ang Provincial Administration Center nga building sa tupad ya tukuron bilang bag-o. Nga Provincial Administration Center building. Tanigin tingob na to rektas Talisay, no? Amo na sang ang pundo da hindi na malayon. Ay ang pundo Action Bray nga gabiton da amo na ang gastuhon. Dugin divert na lang bidito. Ati okay dito. Kaya ang purpose sa pagtukod sa bag-o nga Provincial Administration Center o compact building opisina man part sa Kapitolyo. Why na gina diya matabo if in case given Action Mar although nga gin-mention mo kagina nga daw pipiho na gin man why na gina di mga sub-offices abi nga hindi tayawan kadto to Talisay abe? There's Bacolod ba na bilin di if akon matabo gin man? Ati digto na tanan-tanan. Digto gina tanan-tanan. No, ang opisina dugangan pagani sang regional office mo. Wow. Bali tabok-tabok ko na lang kun matabo ang pag-process mo. Kung ako di ko magkontra kay base basi amo ning dalan Action Mar nga basi magbalik itabla sa NIR bla Negros Island Region bla kag Siquijor nga didto na tanan itampok nagi 25 hectares bla ya Action Mar. I don't know lang kung ara paghihapon si Presidente Duterte posible nga mabalik pero
Tila ay naman guro nga nga sistema. Kung sa bagay, no? Basig nating hoan lang ati palaparon tapos ginadiyo kay butang na. Kabala naman ta sang power the authority na sang gobernador tagag sa mga kaalyado in action marmo. Ano na ka baskog tuman sa Malacañang ti basig la mga amat-amat na ti ti okay gin inaton mga pananawan na action marmo. Aring ginalantaw gina konsiderar como kay butang ta naggabiya na gid bande ang Provincial Capitol Building sa pamangkot kon bala masaylo man capital city ang Negros Occidental. Anong epekto sa action marmo magamo sila? Kung Bacolod City ang sumrite ang advantages tanang sa Bacolod Bacolod Oo. Pero kung ang capital sa Negros Occidental sakop man niya, siguro Negros Occidental pagkabugusan na magka-benefits. Benepisyo abi. Oo. Kay dari ka rin mo na Atty. Diaz nga tanan-tanan nga investment sa provincial government nga aris Bacolod ang magka-benefits is Bacolod City. Aris sa direksyon control nila mo. Yes, so gina-consider laban-laban nga mo na matabo. And then ang dito nga lugar sa Luhan niya amo na ang himuon capital city sa Negros Occidental. Dako gani bulig sa like for example abi mga driver naton. Ti siyempre may biyahe gina pakadto to yung salakyan mo. Tricycle, jeepneys man, taxi. Dako nga income dugang ini generation maka-generate kita action mar diri sa aton tanan. Kag ko magtukod na ng bag-o nga Provincial Capitol Building, ako gapati ko sobray nga masurod-surod man inulot-ulot dang structures. Pasunod ginaya kinadalan ara na ginaya. Kag inang lugar kada action bray kun hugdon tagid. Why man na sa structures daw katubuhan na daya. Ara to lapit tong maskara nga welcome Bacolod. Tuto lapit na da. Anong matabo pwede bala nga sa Ilohon hambal ni Provincial Administrator Atty. Diaz. Pwede ganing hindi na pagi pa sa national government ang pagsaylo sang capital city sang Negros Occidental. Okay, name malang guro na mo, no? Oo. Ipaagi lang sa sanggunian. 3/4 nga vote sang sanggunian, okay na. Kung sa bagay, ano mamamot sa Bacolod, kay malahampang sa probinsya. Oo. Kung sa bagay. Kang Bacolod dan nagidman kay ang Bacolod Action Bray, hindi na ya una kapital sa Negros Occidental. Ano gali? Ang una naging kilala bilang kapital ang Ilog, galing kay sang 1743 pa to ya. Abi ko ganito una binalbagan Oo. Binalbagan, no? Naging kilala is Ilog. Ilog pagid yan. Ginsundan sa Himamaylan. Pag 1849, amon na nagkapital ng Bacolod. Bacolod. Oo. Pero why man nagliyalaye action mar? Why man nilaye? Di ko pa maukatan kung ginpagis layi di ko ay ni kay lain pa ning itsura sang tao. Harap pa na guro sa labo-labo sa unggoy jutay. Hindi alam lang. Basta yung mga ano pa. Hindi man nagsumbray pwede nga sila nga paghalin diri sang operation sang provincial government sa Capitol. Pabayaan ang Capitol, no? Kay ang Capitol nagsumbray na siya gindeklarar sa National Historical Commission of the Philippines sa tong July 19, 2004 bilang National Historical Landmark. So landmark, sa hindi ka basta-basta maka-demolish ka guba sila. Hindi, kay may ano na may ngalan na action mar. Sa na siya ginhimo gani? Dogin mention mo na nagligad to nga mga report mo? Gin-construct 1927. Ang bala ko Oo, 1927 iniya tao na ginyang tao na hindi na homo sapiens ano hindi alahog na. Ang provincial capital Action Bray isang una ara sa balay nga gindonar ni Jose Ruiz de Lesoriaga sa 1901. Gin-construct lang inang building na 1927. Grabe, no? Ang Provincial Administration Center amo na sa unang kapitol. Amo na pinakauna. Kay inang kapitol na subong provincial capital subang sobray nga daraga office si Governor Bong Lacson kag si Vice Governor Jeffrey Ferrer ang report kinabaton ta do Hall of Justice sa una. Okay. Oo. Ngali ka do ka sintro gid man siya tuod mo nami ilang tawon blaw. Oo, correct. Sa katama. Oo. Na kompleto 1943 ang construction sa kapitol. Inagurahan 1935.
Bo kung tug duha ka tuig ang agwat ba? Oo, pag inaugurar subay naglawig ang operation, naglawig ang building tub 2003. Pag 2004 gen renovate sang time na rin ni former Governor Joseph Maranyon. Kamo maning time naging kilala bilang National Historical Landmark. So pwede gid. Pwede gid. Oo. Oo. Hindi man pwede makahambal ang makulod. Oops, di nyo kayo magbabayai di. Buenas lap mo may mo da kay separate gina sila ya ang political ano sa nila layo gid gid amo mo ano nang separado gid Bacolod Negros eh. Oo. Para masabat pag ng palamangkutanon sang iban para yun abla sa mga inablang like mga quarantine qualification bla nga lain ang lain ng Negros lain Bacolod daw tara man sa Bacolod daw mo na bla daw nalabudan sa amo na abag sumray nga issue. Oo. Ti kumadayon Talisay himon capital city sang Negros Occidental. Ang matabo na sumray bugal naman sa mga Talisay non. Correct na. Kay subong ko magkadto kas Metro Manila, ang mga tao nga taga Manila magkadto sa Negros, mahambal sa papabakulod ko. Bacolod. Oo, pero maagila sa Bacolod. So si guys sa kanto. Agila na sa Bacolod. Oh. Din kas Bacolod daw sa Sagaya. Daw mo na bla. Oo. Kinano man bing lugar ta nga like Cebu, may Cebu City, may Cebu Province. Iloilo City, Iloilo Province. Kita nga si Pirate nga aton nga way sang Negros Occidental City ano. Kag mayara man nagsobray taga iban nga banwa or syudad diri sa Negros Occidental, magpa Manila, magkadto sa iban nga probinsya, gahambal sila nga halingkos Bacolod. Do ka kilala gid sa Bacolod. Kilala ang Bacolod sa iban nga ka probinsya ng partikular dito sa Luzon. Pero may tanaw batian sa mga programa sa TV na sa national bla. Taga din ka at taga Bacolod, kaban kalan. Bacolod. Sa mga contest bla sa television. Bacolod ang ginadala. Bacolod gid to. Pero igo marahon gali taga Kanduni. Pero todo na damo na experience na Yari si Attorney Diaz angot sali. But this is a chance that Governor Bong Lacson, Vice Gov Ferrer, our SP, as well as Kong Albi, and our other congressmen would like to take this opportunity nga kung makal-develop kita growth centers sa aton nga iban nga cities, this is the time. Because this is almost a 1 billion investment by the province. So it's really wise that we put it elsewhere nga didto naman ta ka-spur sang economic growth. Diriya, regardless of what you do, muna na niya gyapon na niyang area din. Commercial lagi na siya katama. But there are areas where we can help, no? LGUs, we can help in terms of improving their economic standing, economic activities, if we put this investment there. So nakita ng wisdom sa aton nga mga present administration, especially ni Governor Bong Lacson. So pipinatunhan niya na sa akon sa nagligat pa. Under the local government code, by 3/4 votes of sanggunian, we can transfer the capital, the seat of power of the province. Because that is, the province has already been created. No question. That law created the province, establishing it here. But under the local government code, we have the autonomy. No, we don't have to wait for national government to transfer our capital, if that is what is going to happen. And a lot of investments ng probinsya di nagakadto, sino nga benepisyo, di ba? Subong it's time for the LGUs ang probinsya ang mag-benefit. Lapit ka pa sa airport. Sa muna, kung sa mga sikat nga tinaga pasang ring announcer bla, magluwas ka Michael Buffer. Ang isa siya no ganina, si... So duwa man na silang kilalangan daw gulangon eh. Ang isa medyo gamay na sa tingog. Ang iyan ni Michael Buffer, let's get ready to rumble. Rumble, Ang isa ya, it's time! Tumubangot yan. Pero kung isipon, tagid kung name man na ng Sailuhon sang city, capital city sang Negros, Hindi man mabihangan na Bacolod, Ang investments hindi naman niya madula, Bacolod ni amo, bisan magkinaano, Action Mar, na mo sila. Amo ning gainulot-ulhot na lang strukturas Bacolod, dugay na pungkan na lang gani. Pinalang kung magpatindog ang isa ka negosyante, na bisang daw pareho sang, anong to ganing gigantuan ta sa Imbisi, gani? City, gani? Star City, abida nga dirabi lagawan adlaw gabi adlaw sa mga tao na guro daw ka
Hindi na kadako nga hangkat na guno for Bacolod no? Siyempre, alam mag-go niya sa mga tawag sa mar mo. Oo, dara sa may dalan, circumferential, lapad pa man na. Lapad-lapad. Dara sa area sa NGC, pwede na ma-develop pagid. Oo. Pwede gid. Damo. Pero prangka yung gutok na Bacolod ya. So, why pa nakakadto dis Bacolod sa buong kay pandemya? Di na ako makadto di anay mo tingin siya kagutok di. Kakapoy di. Why tapang so action bray mabalaan kung advantage niyo kung disadvantage sa Bacolod, no? Mangayo kadikta reaksyon na rin sa mga opisyalis na sa syudad. Really feeling ko sabat okay mo lang na. Ilan niya discretion na kay may kaugalingom na sila pang gobyerno da. Yes. Pero kung lantaw ka sobray disbentaha man akong bintaha, hindi ba nila mapunggan ni provincial government? Hindi. May separado na sila nga pangabuhi diya mo. Oo. Damo sina. Palo ni santo na lang politika kay do. Nga may lakot politika ni away guro. Away man. Away man. Pergaling. Developmental kwan ini strategy niya yung ginahimo sa probinsya subong. Oo. Kaya gusto nila nga magnami pagin sila mo. Lunes na lang kay basi Lunes sa Sombra may dako nga balita gid. Lunes. Iniya sa pang-probinsya nga level. Okay. May dako gid nga balita kag ini nga balita una gid siguro. Why naglabot na Bacolod Why labot Bacolod? Why? Okay. Hindi sila ba dapat makulbaan sa dako mga balita? Kaya ginabantayan mo na kung kisam. Oo. Dere gid ni makuan, dere gid ni una mabatian na. Ang hindi lang dako kundi dako-dako nga balita. Dako-dako. Pero kuan niya hindi niya kululbaan Action Bar? May ara sang tawo Action Bar nga medyo maproperwisyuhan jutay Uy. do jutay lang. Ano nga disaster na gamay lang daw ka LPA lang. LPA pagid ba? Basta signal number 1 lang. Dara lang. Kaya may signal number 2. sige. Sa Monday siguro. Monday o kung hindi malabutan Lunes, basi kung Sabado ara na. Sige, pwede. Kung Sabado ara na. Gugtas la sa bungsa, ano naman naihan man? Mati das lain, para ano. Probinsya nga level, Probinsya niya. Why kuha ng Bacolod? Why dilabot? Sige. Ang kaaksun gikan sa Kapitolyo Action na Marlon Hedoboya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Mar, mga balita gikan Kapitolyo Provincial, no? Amo ning bag-o nga development sa buong diri sa aton sa Bacolod kag Negros. Amo na to, no? Sa Ilohon didto ang mga plano nga ini pero laban gid ya sa piho. Action Firing Line. Pagbalik ko karon dugay gamay lang nga commercial mga ka-aksyon na. Rabuton ta si Vice Governor Jeffrey Ferrer kay way pa ni siya katag reaction diri mo, no? Tiyang hampang ni subong ara sa mga board members naton sangguni ang panlalawigan. Kay ang binutuhay sini ara da labi na gid sa pagkambyo nga from Bacolod City ang capital city of Negros Occidental i-transfer dito sa Talisay City mga ka-aksyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:56. May gabilang kay Action Bray, kay Piper Pursley naga-monitor base nagaruta na sila sa Bacolod. Gutok na din. Noel Hamules naga-monitor man, stay safe and healthy. Salamat gid ikaw manda. Si Inilim Mayagma Asuncion, Chris Vilma Reyes, good evening Action Bray, naga-live East Homes 3, Barangay Estefania, Gritlang, Montoya, Sumido, Arsenio, Reyes, Azero, Tesoro Family. God bless. Salamat. Idilaos, naga-monitor man, kag upod si Nanay Isabel, Romy Agsam, April Mallorca Orsabia, naga-monitor man sinitiniyon sa Masbate, ini, Si Gian Nielen, naga-monitor man sa Isabela. Piper Pursley again, base masaylo sila kay may murto ang building sa province. And why na? Layo na. Neo Lee, naga-monitor man. Piper Pursley daw kabudlay sang ila sa iluhan number 1. Ang PUJ ay may nagabiyahe number 2. Ang gasto sa pamasahe kay nasa may mga salakyan. Mga amo na ideyahan gina nila, no? Overtime ko anaya, no Christmas di Samon, kayod galore, no exemption. Ma-review lang ko karon. Yes, trabaho lang ni ma'am. Balbalda mama, kay para na sa ekonomiya.
Maria F. Maravilla Raman, Eric Sumpay, kumusta mga bonus nila? Batag 40 mil, tublag ko lapit sobra ko, lapit 40 mil mo. Ang kapitulyo, mga empleyado. Ferte. Action Bry, mamangkot ko sino nagpanag-iya sa mga building nga ginapatindog sa palibot sang Capitol, iya sang province or Ayala. Private na ng iban. Veronica Santilian Manukan Araman, Christian Roa, salamat gid. Jose Mongcal Torilla, Glazer Barcelona, good evening Sumbray, happy watching live Nanay Lydia Barcelona and family, God bless you always, kamuman. JM Asdilio Banaag, naga-monitor man, halong mana, God bless. Bernard Tabino, Brian, more than good evening. Okay, realtor mo regards lang ko da sa iya Action Bray, bye-bye Face Marlon Hinovia kag sa imo man Action Bray, aka Sam Guko. Perte pagid ba? Jovi Monares, naga-monitor man. Si Ana Mandregos Rob abaw nag-upod gid ang face to face and duha ang tuko ka idol nga mga anchorman. Good evening Action Brian and Marlon, thank you gid. Tungburan Tuario, Action Brian, good evening. Nami na injikan si Doke Briones Dio Diaz Dio Decades guro niya ay Drilon para pasudlon niya ang Bantay Hospital Yog Langrid Joven Panis Nonoy De Leon, Sam De Leon, Tatay Rene kag Nanay Angging De Leon, Choi Noel De Leon kag nong Jimmy Tuario alias Boy Dilap pagidyaw sa La Castellana, Mansalayaw. Gisely Franco Araman, pulok-pulok na si Ana Mandri Gusro. Pulok-pulok naman na sila sir ang face-to-face class. Diri gani sa Europe damo-damo nag-close ulit nga daycare kag school after mag-open kay damo ang nagka-virus nga students. Okay lang ina kon free hospital and ang Pilipinas kay ma-save niyo ang life sang kabataan. Pilipinas kung mahal what happened. Michael John Season, good evening Exxon Brian, happy listening to All Energy Fans Club. Si Lola B lang paunahon ma face to face expire ng utpa. Greet ko lang schoolmates batch 92, Raymart, Catherine, Mary Ann, Karen Rose, monitor from Chato Elias Paranaque, salamat. God bless. DJ Jonah, diri subong sa Europe, sadya na lockdown halos palibot ang Spain. Di ka man magpaano magpa-interview. Tenerife, Spain, gin-isolate sila, wala sang makagawa sa island. Buwas bala ma'am, DJ John, na ma'am, patawga ko na bala si mong ma'am. Oo. Storya tabla si mo kung ano ka katabo na subong. Oo. Jean Oy si sir, parang Spider-Woman. Alex Montesa, ang duha ka simbahan ga contest sang social distancing violation. Sakop sa barangay 31 kag 30 sa Dalan Santa Ana, Surbray, kag kalabanan sa mga kabataan ga dinagyang sa tunga dalan sir. Ano ang plano sa ITF bahin sini? Ambot kung galibot pa mga task force disiplina, duway naman katong kaaw disla. Rosalina Arellano Espadero Araman, Corazon Villasis Gayo, salamat gid na monitor subong sa radyo. Mainit pahayahay Rafi, nagamahal ang shipping siguro asa bulong. Amo na gani hambal sa iban na lugar, yes, free ang vaccine pero ang cheap vaccine na ya ipahatag. Pero kung hindi ka kuno makontento sang librety, bakal ka sang brand na gusto mo. Amo laban-laban. Joy Arbias Araman, Alex Montesa Patamyaw ko lang Sir Bry, ang family Selo sa barangay na Bulao, si Palay City, madamo gid nga yuhom. Teresa Baterna Araman, Tuario Tumboran. Sir Bry, good evening. Live Bilya Artilihog lang great Kapitan Edgar Tuario sang barangay Lalagsan, La Castellana, akon wife na si Ria Tuario, 4 kids si RR aming Princess Kagzia. Si Kagawad Jigjig Toledo, Tatay Tinoy, Nanay Rosie Tuario, Choi Pulion, Kagchay Putot Baltazar. Mary Jane Balyo Alio, TJ Jonah, Tuto expensive ang Pfizer. Need na daan preserve 75 degree. Alright, sige. Valencia Kenneth, nakatutok man. Rowena Castillo de la Cruz, Araman.
Ramona Azero, good evening Sumbray, nag-monitor sa Barangay 35. Rombel Sinarosa Hinko. Good being watching here sa Morsia. Tamyaw ko lang si Rabi Isaya nga idol niya gid kani Action Bribe. Salamat gid. Inday Blazar man, okay, nabasa ko na. Ma-relax lang gabay nga kon nga puwak ha, mga listeners tada, mga watchers ta. Mabalik ko dugay-dugaya, may kasugpon tong istorya ta kay kanami man isang isyo sang Kapitolyo. Alas 8:03. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat giratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sagsay ang mga kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Nabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo, padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio. Aksyon Brian Warden, Aksyon Firing Line. Maayong gabi lang sa kay 706 sa Good Evening Bright, Amyaw Kulang Gali Amparo kag Rode Patua Family, Gante Pagidra kag Albures sa Quintin Remo Sitio Tios ang gatamyaw siniknek. Salamat gidra sa inyo.
Naga-monitor man, subong ang 159. Good evening, Exxon Brian. Pamati lang kami di sa program mo. Si Tots niya, taga Maaw, Bago. Salamat. From 903, good PM, Exxon Brian. Monitor lang kami di Pasilong Family kag Gariza. Sang barangay Nagasi ni Tamyaw or Nagatamyaw si Teresita Pasilong. Salamat, gid. Action na Bray, tama gid ka obvious gobyerno nga magbakal vaccine sa China. Halin kay 790, hello Action Brian, di ko magpa-vaccine kung China halin na vaccine bahala na da. Alright, sige, adi pang iban nga mga kwana, greetings ta. Halin kay 570, Action Brian, good evening, always ko nagapamati, kalbo niya, sang sitio Sumpit, Mang Hanoy, salamat. Last one, halin kay 825, good evening sa Brian, monitor lang kami di kay si Yob Tinia, sa barangay Granada, God bless. Sige, check natin abi, si Vice Governor Jeffrey Ferrer mga kaaksyon, kung anong iya sining reaction man, kiti ang plano, una, sa opisina mismo sang gobernador, no? Sa gobernador ini, kag ginaplastar subong, sang provincial administrator kag iban pa nga mga tao nga kaupod dira sila tanan. Action firing line. Ano iya ang reaction dire sang vice gobernador sang Negros Occidental, Vice Governor Jeffrey Ferrer mga kaaksyon. Pabor bala ini siya o kon hindi, although nga ti ara pa lang sa planning stage mismo, ini tanan-tanan kay gidi ni mahapo sa imagine mo na nga magpatukod kay mo sang tuman kadako iya nga edipisyo kag sa iluhon mong tanan nga mga offices diri sa probinsya sang Negros Occidental. Firing line. So hindi basta-basta ini nga mga plano. Sige, na-contact na to si Matinian while naga-contact kita. Mayong gabi lang kay Marilyn Abarte naga-monitor, Bilen Salaw Araman, Jocelyn Libon Dispoho Araman naga-monitor, and Bert Hirapusco Caraballo. Good evening, Sombray. Tamyaw ko lang mga hutuda, handumanan Bacolod member. Salamat gid sa pag-monitor. Halay kay 2230, Action Bray. Tamyaw lang family patrimonio. Salamat gid ra sa inyo. Araman si 386 naga-monitor man. Good evening man. Si Joe Hermino. Good evening, Action Brian. Monitor lang kami di sa Villa Sol, Bayawan City. Okay lang magdugang kunot kilay ko sa modular kaysa mag face-to-face mga kadelikado. Salamat, keep safe gid. Keep safe everyone. Gusto man? Oo. Do ka lang alang pagid man isang panahon. Why nagasabat Action Dale? Sige. Ulay hunon tanalan niya. Dire kita sa Kwan Action Dale isa. Pasensya gid way kumatag da kay na. Kay ba siguro may ara sang Kwan si Governor Ferrer. Pakaronan tanalan na karon kon may tiyempo no? Kay ba si Sako Shabla. Dire ko na lang unahon ano ning isa ara na. Okay. Sige. Daligid lang alas 8:16 Action Radio Philippine Standard Time. Dire kita kay nalipatan ko maghatag kay ina. Sige. Amo na lang na anay unahon daton. Kay ina dire sa Negros Occidental sa banwasang Pulupandan. May ara sang inagurahan ka ina, no? May ara sang inagurahan ka ina nga isa ka edipisyo man, no? And ining edipisyo mga kaaksyon para ini sa mga utod naton nga nalulong sa illegal nga droga. Action firing line. Gintawag nila ining balay kasilangan mga kaaksyon. Ano ba lang pinaka signifikante sini? Check naton abi. Online sa firing line. Are sa aton sini nga linya PIDEA Provincial Head Sir Nicolas Gomez. Sir, good evening dira sa imo sir. Sir Brian, may gabi kat may gabi man sa mga taga-Palamati sir. Aha. Diri kay ina sir sa Pulupandan may balay silangan nga inagurahan sir no. Ano ginang pinaka punto sir kagadong mabulig sa ining building para sa mga utod naton sir nga matawag naton medyo nagtalang sa ila sini nga dalan kon illegal nga drogang paghambalan. Yes sir. Actually no ang balay silangan sir no produkto ini siya sa this is by virtue of Dangerous Drugs Board Regulation number 2 a series of 2018. Ang konsepto sini sir nga balay silangan kumbaga refuge ina sir no
para ma-reform ang atong mga drug offenders, itong mga particularly itong atong mga drug pushers na nag-surrender, nag-plea bargain o kaya nakagwa na sa prisuhan, nakaserbi na sa termino, para maging self-sufficient sila sa law-abiding members of society natin. So, kumbaga, sir, ang pinaka-concept din nito is reformatory rehabilitation. Kung madumduman sir, may ara kita si BRP, ini para sa atong mga users, para sa medical rehabilitation. But ini nga balay silangan, sa reformatory rehabilitation para naman sa atong mga pushers. Okay. Gin-mention mo kay na sir, ang isulod dira, arang naka-serve na sang term sa ila sini nga pagkapriso, sir, damo sina pagwa nila pwede sila kakadto da magpa ano tawag sa reformatory ang tawag sir, reformatory rehabilitation. Rehabilitation. So ano sir, Yes, for sir. ano ini for free or may bayaran kita diri, ano nga sitwasyon? Actually, sir, sa iya ini sa local government units, ang dapat ang isa ka city or municipality mag-establish yung balay silangan para kung may ara sila mga pusher nga nag-surrender o kaya pusher nga nag-plea bargain o kaya pusher nga mga ito sir, itong nakaserbi na sa termino kag nakagwa na, so piris ka sa balay silangan natin. So meaning may ara na sa mga teachers, abi may mga psychology ano na tawag sila, tanan-tanan na lang ano? Correct sir. Yes sir, kaya natin program of instruction ara education, religious, may ara kita counseling, yes sir, moral recovery, may ara kita personal kag life skills, may ara kita sir community service kag livelihood and employment. Okay, kompleto na gijagali ini, no? Yes sir, kompleto na sir. Yes, sir. So depende sir kung pila ka adlaw sila dira, pila ka bulan, mo sila. Yes sir, in-house ini sila sir kag at least 1 month sila sir. 1 month sulod sa aton balay silangan. Ay, okay, ano. Pero sir, exclusive lang for Polopandan residents or bisan sino lang pwede? Kaya actually sir, ang ideal din sir na dapat every city or municipality magka-ara din sa balay silangan. Isa ini sa mga requirements sir para ang isa ka LGU, halimbawa sa city, madeklara siya as drug-cleared city. Ay, okay. So isa sa mga requirements ng balay silangan. Pero kung halimbawa sir, kung hindi pa man maka-establish ang isa ka LGU, pwede sila maki-MOA, mag-remit. Sintong may balay silangan, dito nila ipasunod itong ilang mga pushers. Okay. So ini nga building, so may ano ka, I don't know kung may idea ka kung ano kalapad, ini pila ka may kwarto inada or anong mga facilities dira sir? Yes sir, actually hindi necessary sir nga bago siya nga building, any building, existing building. Basta may ara na siya sleeping area sir sa male kag female. Tapos may ara classroom, tapos may own toilet ang male kag female, tapos may ara mess hall o kitchen. Tapos may ara lang recreation area, kay may ara man siya sir gardening, may ara mga exercises, morning exercises. So amo lang gina siya ang pinatan-aw sir. Depende lang ina sir sa LGU. Kung halimbawa damo-damo ang ilang mga drug pushers nga nag-surrender o kaya nag-ibal. Dako-dako man ang ila facility nga dapat imuhon sir. I see. Okay. Mayari din yes, pamangkot diri abi kon ano ni ilibre ini o kon may bayad ini sila. Guro yes, sir. Libre ni sir? Yes sir. Libre ni sir actually sir. Libre din niya sir. Ang mag-ara actually ang magsulod kasi libre siya tanan pagkaon sir. Libre ang iya tulugan, libre iya pagkaon, libre ang iya training. Kag amo gani may ara pa sila ining livelihood sir na may livelihood program para sa ila. I see. Basta ang ilang balos diri reformation gay to reform, magbago gid sir no. Amo nang dapat balos nila sa aton sining government officials or ining nagadihon sini sir ano? Correct sir, kay ini sir ginihimo ni sir para ginihimo ni sa gobyerno sir para sa ila, so dapat mag-reform kay kung hindi klaro man sa atong guidelines sir, kung hindi ka kung halimbawa mag-untat ka, magbuwa ka dira sa balay silangan, hindi mo pagtapuson ang kasunod na anti-drug operations. So dako ni siya nga pribilehiyo sir para sa aton mga drug offenders. So, na may ginhatag ang programa ng gobyerno para sila libre sa may-ara pag sila livelihood program and employment education ng ginhatag. I see. Sir, diri sa Negros Occidental so far, may pila ka balay silangan na sir diri? Alone? Ining sa Pulupandan sir, ang the first pinakauna nato na balay silangan diri sa aton sa Negros Occidental sir. Ining sa Pulupandan and hopefully kaya actually sir, dapat antani ang upod ini ang Himaylan, kaya lang medyo may problema gamay, so that is why move nato ang Himaylan by next year. So hopefully by January sir, damo-damo nato mga balay silangan, kaya damo naman sa mga LG mo nag-commit na mag-establish sila sa ila kaugalingon ng balay silangan.
Ining balay sa silangan, sir, saan unin establishment sa Pilipinas? Dugay na gid man or recently gid lamang? Yes, sir. Base dito sa sir, sa DDB regulation 2018 sir. 2018. Yes, sir. Nga ginaobligar or why man totally 100% ga obligado gid mi ang LGU kung may ara kamo dati mas okay pa gid amo na sir abi no. Actually sir kung aton tan-awon sir no, obligado gid ang LGU sir. Yes sir, kay ara man gid sa aton lahi mismo sir sa 9165 na dapat tumanon ang mga regulation na ginhatag sa DDB. Okay. Pag isa man siya ka regulation sa DDB, so dapat himuon gid sir. So as of today, may ara na sa ibang mga banwa kag syudad sa Negros sir nga ginahikutan naman nila ini abi nga mga bagay na may mga initials na sila nga mapatindog man sila. Yes sir, correct sir. Mayroon na kita sir damo na mga LGUs na nag-commit sa aton sir na mapatindog na. In fact sir, ang ating Bacolod City may ara na gid sila building for balay silaan, kaya lang wala pa na ma-inauguration, medyo may mga butak, may mga bagay pa lang siguro na gina-address nila no sa LGU. Pero may ara na gid sa building mismo pero ay pagid sa ma-functional pa. So officially ang una gid nato na balay sila nga mga sa Pulupandan sir. Pulupandan gid mismo. Kaling suway man din na butang sir kung pilang kapasidad dira no, kung pila ka bilog no ang pwede masulod ano, depende guro no. Depende sa kadamuon sa ila sir. I-assess mo ina sa LGU sir kung pila ina mga surrenderers gid. Okay. So kay may ara ng Pulupan. Yes, go ahead sir. Yes sir. Pero sir, may ara gid sir at least most 30 na mga reformist ang accommodate sa kabalay silangan sir. Mayo man ginimo. Hindi siya magsobra. Mayo man ginimo sa Pulupandan no. So inang ma-declare ng Pulupandan pila ka adlaw nga the whole municipality abi mangin drug free na siya sir. Damo sana depende sa assessment sa gyapon na. Yeah, correct sir. Kaya ang Pulupandan sir, actually sir, ang tanan mga barangay sa Pulupandan drug cleared na siya no. So qualified na gid ang Pulupandan sir na mag-apply siya as drug cleared municipality. Ang subong niya barangay level pa lang nga daw drug cleared sa tanan. So para manghimo nga daw ka general sa bilong nga banwa, ang banwa mismo dapat ma-apply gid sa PDEA. Yes sir, para ma-declare sila officially sir. So kung mahimo ini for the first time nga the whole municipality nga nag-drug free, namo ning pinakauna sir. Correct sir. Kung ma-establish na din siya operational ang balay silangan, so pwede na din sila sir ma-declare sir, no? Kung depende sa atong revalidation sa mga barangay kung na-sustain ba nila ang status nila sa drug cleared. Yes sir. So kung na-sustain din man, so pwede na din sila ma-declare sila as drug cleared municipality. Kung magambal kita drug free, of course, una why na users, why na pushers, and why na gid mga lords dira sa mga lugar sir, damo sina na. Correct sir. Pero yes sir, pero hindi man naton sir no ma-discount yun, may aragin mga new list na magawa, yan, identified. Pero magani, as of now, although may mga operations na nyo tabo, kaya magani, mga newly identified, yung ginadakop dayon mismo sa Pulupandan. Mayo gurong coordination nyo, sir, no? PDEA and municipality officials, sa Pulupandan, kung nga na tigayon, ini pinaka-first nga meron sang balay silangan gid sa Pulupandan, gid. Yes sir. Actually sir, ang damo man mga LGU sir na nag-coordinate sa aton aktibo gid man sila kaya lang medyo aton pag cascade sining balisilangan hindi naton masyado ginadali sir no kaya mugani na kita barangay caring program. I see. Okay Yes, so before sir ang Pulupandan do ara sa matawag kita ara gid man sa listahan yung damo abi users kag involved sa illegal nga droga before. Actually sir, hindi maging siya damo gid sir no. That is why gani una gid siya sa mga municipality kag city nga na-declare ang tanan nga barangays. Kaya na-address gid man nila ilang mga users and pushers. Sige sir, base may ara ka di sir ipanawagan sa iban nga mga banwa kag syudad, although nga may ara naman sila sang mga ginpalayag nga may intention sila magpakaangi may sini no nga balay silangan kag sa mga users kag sa mga pushers nato sir tonight. Grab the opportunity, you have the floor sir. Yes sir, amo na ginapahinumduman sa aton ng mga kauturan sir nga magani baga na nakadto sa ibang dalan na ang gobyerno sir wala nagapagbaya, may programa ang gobyerno para sa ila kag kung atong tanaw ng programa sir no maayo gid para sila kaya usually may kung halimbawa user ka may ara medical rehabilitation o kung pusher ka man may reformatory rehabilitation so may ara dira livelihood program, may education, may moral recovery ang yatag
kag possibly may mga employment ang iyata. Kaya damo naman sir mga graduates actually sir, sa aton barangay declaring program, sa aton community-based program o sa Balay Silangan nga nagatrabaho na subong sir. Kaya dira mismo sa aton Balay Silangan sir, mayroon TESDA, training sila, mayroon DOLE, mayroon DTI, naghatag sa ila chance na magnegosyo. Kaya dako ini nga chance para sa aton mga kauturan sir. Sir, lastly, there is sa Negros Occidental, we have 600 plus barangays. Mga pila na ka-percent, sir, nga na-declare na ito nga drug-free? Yes, sir. Kahapon, sir, may ara diri giniwat, sir, na Regional Oversight Committee deliberation. Ginimo ito sa Talisay City. Sponsored ito sa Talisay City Government at sa Provincial Government sa Negros. Nadagdagan na natin 207, sir, kahapon sa 21 barangays na declare as drug-cleared sa Negros, kag may duha sa Bacolod City, sir. So, ang total natin, sir, sa bilog na probensya, may... Ay, nautod. Balikan na to. Last na lang ito, Tani, oh. Action Firing Line. Damo-damo naman gali, no? Ang aton drug aton barangay di sa Negros, 641 kundi ko magsala mo, na? So may 200 plus na nga na-deklarang drug-free na siya kung illegal drugs ang paghahambalan mga ka-action. Pero, sir, balik dira si mo, sir. Pila to talang gina, sir? So may ara na kita, sir, 228 barangays na drug-cleared sa bilog na probinsya, sir. Kaya may 12 ka barangays ang sa Bacolod City, sir, nga na drug-cleared na sa Regional Oversight Committee. So kung magambal kita drug-free na, sir, non-stop ng monitoring nyo sa sininga mga barangay, sir, so that nga daw inang hindi na gid makabalik paabi sa may iban dira abi nga mag-commit gihapon sa illegal drugs. Correct, sir. Encourage din natin, sir, no, ang barangay officials sa mga barangay nga dapat na-maintain din ang status sa barangay. Otherwise, sir, i-revoke natin nila status as drug-cleared barangays. Okay. So, dako gingal papel ni barangay kapitan, di kag ni barangay, mga barangay kagawad. Yes, sir. Correct, sir. Dapat mag-report din sila, sir, kung may bag-order ang nagbuwa sa ila para madakop dayon naton o kaya mabutang naton sa Balay Silangan o kaya mabutang sa CBRP para ma-maintain ang status as drug-cleared barangays, sir. Sige. With that, Sir Gomez, salamat sa mga time. Ang gabi kag Merry Christmas na si mo, sir. God bless. Mabuhay ka, sir. Yes, sir. Thank you, man, sir. Merry Christmas na sir. Halong man po, sir. Yes, sir. Thank you, sir. Action Firing Line. Pinakauna nga Rehabilitation Center, Balay Silangan, sa Banwasang Pulupandan, Action Olivero. Pwerte, no? Tingi banda sa no pa kamo, dapat sunod-sunod nyo na ni, parang inyo kaugalingon nga mga drug pushers, kag users dira nga nagkaladakpan, nag-play bargain ini sila, or nakaserbisyo na gidya for how many years inside sa jail na pagwa nila, nga marihab pagid ang utok nila, tagaan pasla ko na ng mga livelihood program dira. Amo ning the best to. Kay kun pulupandalan ni sa liga naton karon ti basi sila to igo-igo malan ni sila Blackson Oliver, na? Action Firing Line. Sige, diri sa Bacolod kino may building na di, no? Kag about to inaugurate naman nga ni guro ni Pro San o Ayhan. Ti Bacolod di damo guro di masulod gida ina kon masulod di man ang iban halin sa prisuhan daw nagbag-o na gid man, no? Magkagwa nila daw okay na gid man sila pero may ara pa gid iban nga daw ga lino-lino gyapon utok nila. Action Firing Line. Labi na gid nga anti siya binasulod sa prisuhan, medyo lala gid sitwasyon niya. Pagwa niya daw amo mangyapon ga laway-laway mangyapon sa illegal nga droga. Action Brian Borden. Action Firing Line. Preparar pagbalik ta dugay-dugay, may SAP kita, no? Kano gaway ta malambot si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Pabosan ta na kag makuha man ta reaction from Bacolod regarding sining Kapitolyo Provincial. Masap ko karon dugay-dugay, Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ako si Dr. May gabiliwat kay Piper Pursley Action Bray, likod sang Police Headquarters, takuling daw ara manda Balay Silangan, bag-o nga obra. Basi amon ni gurong butsilingon niya kaina. Almira Lima Lazarte Araman, Rosalina Arellano Espadero, Ayan Coral, good evening Sumbray, live stream diri Iloilo, tamiyo ko da asawa ko sa Minlo 4, Talisay City, Negros Occidental. Bella Araman, Kim Aika Samoy Listino. Good evening Sumbray, kindly greet tatay ko na si Mariano Sarmoy sa barangay Magbalyo, always gid kami gapamati sa inyo nga program. God bless Action Radio and more power. Salamat. Imelda Hamilo Bangguanga Araman. Thank you gid si Kapitan. Okay. Leo Socamo gapamati gid sa Balay Ari sa Concepcion. Afrek Torres naga-monitor man. Merry Christmas dira sa imo.
Virgil Pinda, Action Bright, good evening na Matt. Tama? Na late gid ko kay nagsimba pa ako, Action Bright. Pero basta importante naka-monitor na ko diri safe and God bless you always. Okay lang nanay, no problem. Bibing Dagia Bautista, good PM Action Bright, ga-monitor kami di Barangay 39, Lizares Avenue. Jocelyn Libon Dispoho, naka-plaster naman. Si Tong Buran Tuario, good evening Sumbray, angay naka-injikan vaccine sang China si Harry Ruki. Doke Briones, nabasa ko na ni kainan, ha? Sige. Okay. Mapahuway-huway ko, dala lang ka mo, ha? Walang iwanan. Balik lang ko. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sabisan ano nga kahintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalat na Magasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampenaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sumsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton.
Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Firing Line. Masap ko anaya. Sinima tiniyon mga kaksyon na sa nabilin ta mga ginutlo sang oras ta. Action Oliver, go ahead. Yari na! Yari na! Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Okay, sinima tira mapili ko diya, no? Way la unod kamot kwa, libre ni pagkuot ko diti amo na ni siya. Kabay pa nga bugtaw ang aton sinima bunutan subong nga gabi. Kag paki-check sa inyo sa mga cellphones dira kay nga 500 pesos ini dako-dako na nga bulig sa inyo sini kinahanglan das puluyan. Action Firing Line. May gabilang kay Silbeth Yap araman si nagamonitor ang aton sini nga mga utod, no? Arya, iban nga mga numbers na ton di pang tamyawon tani subong nga gabi. Si Madam Singway naga-monitor man, si Manong Sunny Boy Paladar dira sa Central Market. Daghang salamat. Action Firing Line. Okay, kabay pa nga bugtaw lang, no? Ara na. Si Ayan Kuran. Uy. Last one. Aha. Isa na lang, bokanugon ba? Sige. Paki-check sa inyo sa mga cellphones. Kalayo abi basta may signal, no? Oo. May isa na lang. Paringan taliwat mini pang dial subong Action Olivero. Layo abi. Number you have dialed is either unattended. Sige, sorry, ibalik lang na di Action JM Gidasona, no? Mabunot ko liwat isa pagid ka numero sini nga gabi gintagaan pagid sa ang iban, no? Subong nga gabi. Sige. Hulat-hulaton ta las 8:42 sa aton sini nga pagpangalagad. Dali gid lang. Ginadayal-dayal ta subong.
Okay. Ara na. Okay. Okay, ringgit. Okay. Hello. Good evening. Hello. Good evening. May gabi. Pwede ma-distansya dito sa sulod? No. Okay. May gabi, ma'am. Ang gabi. Ay, may gabi. Ma'am, pwede tada kay Nanay or Lola Leonila Alvarez? Leonila Alvarez. Oo. Hello? Oo, may gabi. May gabi, ano? Ara si Leonila Alvarez? Ako ni. Ay, pilang edad mo la? 71. 71. Taga diin gani? Balingasab. Ano nga syudad? Bago City. Oh. Kabalo ka kung sinong istorya si mo subong? Si Brian. Brian McKnight. Brian Morden. Oh, Brian Morden. Wow. Sige, congratulations, nanay. Ay, ano nilang sa Action Radio, Oh, Action Radio ni Nay. Sa Action Brian. Ala. Wow. So, nagdaog ka sa 500 pesos. Ay, thank you, Gid. Badger. Gaya na ulat ko ba? Wow, tisubong ara na, Ged. Sino niya? Action Brian gani. Manggani. Uy, alin sa agad, taga-view na pamati ko. Boti salamat, Gid. Sige, ti salamat. Alin sa kay friend sa langga, pakatubi sa imo, pagkatumigo, harana. Wow. Harana, pagit. Timang ko tonta ka isa, Nay. Anong programa ko gani? Anong ngalan sa program ko? Nang action, firing line. Wow, grabe. May paaman ka nga 50 pesos nga load halin sa ako na para sa imong cellphone. I-send ko lang, boss. Thank you, ma'am. Good night. Okay, Sige. Action Firing Line. Congratulations kay Nanay or Lola Leonila Alvarez, 71 years old, taga Balingasag, Bago City, no? Basta naga-monitor ka, bisan tingog lang, sigurado balana na nila. Action Firing Line. Sige, 500 pesos subong nga gabi plus ang iya siring 50 pesos iya nga libreng load mga ka-action. Action Firing Line. Maindorso ko gamay gid lang sang ever. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect. Balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balitang ito. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo-tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2
990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metro. Report! Talagid lang may flash report patrol tax dyan. Dari mismo sa may pinakapunta pala sang flyover sa Magsaysay, Araneta. Ini matapos ang isa dari ka motorsiklo na bungguan niya ang isa dari ka truck nga kargado sang tubo nga ari din nagbalabag sa tunga sang dalan gali nang naberiya bala. Gali kay na wala guro early warning device nabungguan niya nasangit sa uluhan diri nagabalabag nga daan ining truck amo nga nagdire-diretso lang siguro motor. Plus pagid niya daw hindi ko kumorot ni kay daw ara guro sa probinsya sa Macolom pagid non. Dumasok kali ni. Dumasok sa may uluhan plus ng truck. Yang truck na daan ni malaki tiway man na pag-kiyos pero pag-kiyos tumbag kay guro take up puno pang karga yang balas. Ari to sa dalan. Medyo dulom da. Medyo dulom ang portion sinidire kaina wala pa early warning device nga nabutang kaya mo to nga sa ulihin na lang gid no na butangan aksyon na Marlon sa nga may na-aksidente na pero panumdom na sa aton nga mga aksyon nga paralyze anay subong ang function no kunabi ay ning Magsaysay Araneta nga flyover kay hindi malabyan kay ang duwa ka linya diri nagbalabag sa tunga ining pula nga Isuzu truck
hindi ni magyan ang duha ka lane action na bray sa dalom lang gid sila magkalabay dining man nga mga tinion, no? Alam mo na ang pinakaduyong sitwasyon update era sa magsaysay Pero Araneta kung malang minor, malang ang juris da, way gid man dapat kabalakan. Wala gid man action bray siguro TL tuhod kag yan siguro ko sikong yang injured pero para nakitlawas sa kinalampos Basta mapilasan ka sakit na action dyan. gani ang uluhan nga bahin sang motorya wasak mga daan may laki naka-helmet siya, no? Pagkalampos siguro ni naka-proteksyonan iyang ulo sang helmet. At least wala man sa matamaan gid-action line. Sige. Sa report ikan sa patrol ang paglibot sa Bacolod Action John Diaz. So sa na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Salamat Action John plus report sa patrol. Grabe no. Hinay-hinay gid sa mga utod naton dira. Kag kung may mga salakyan na ganing nagabalabag, no warning device na yun. Action Firing Line. Automatic na. May gabi lang kay Mierna David naga-monitor sa Barangay Patikwe, Hinigaran. Dennis Richard Tiboroma araman nagatutok sa Simatinion. Kag naga-monitor man si Chay Sara kag Choy Tagoy. Great yaman ko si Tamaylen kag Torafi sang tangob monitor here San Enrique. Salamat gid. May TC kag Zanton Plus Herbal Capsule. Ba mo ning the best nga combination subong ho. Labi na gid nga porting kinan-anay subong sang tambok, kinanay subong sang mga tamisman, kinan-anay subong sang nanari-sari nga mga pagkaon kiti holiday season kita Paskwa gahinampot kag bagong tuig puwerte nga may mga ilimnon pa kuno pa dayban. Dapat may kompleto nga panaming sa lawas ang tao amo ni ang may TC kag Zanton Plus Herbal Capsule mga kaksyon. No? The best din combination aga udto kag sa gabi ining may TC kag Zanton Plus Herbal Capsule. Sawari mo'y nag-iisa. Lahat kanya-kanya. Ngunit di man nagsasama. Kaya pa magkaisa. Isa sa pag-iingat. Isa sa ating dasal. Laging nagpapatunay. Wala kita sa higo pang oras aton sa nga pagpangalagad. May gabi lang kay Jose Fidel Hidalgo. Naga-monitor subong kag si Fredsky Siasiko. Salamat ginaga-monitor si Matinion. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid. Maghilibati kita buwas sa amang gyapon ng istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,